Ang Mateo 28, versikulo 19 kag 20, nga nagasiling sa aton, o kung ginatawag sa English, the Great Commission, nga nagasiling, lakat kamo, kag magpangwalis ang maayong balita, magatudlo sa tanan nga mga kapungsuran, kag magabautismo sa ila, sa ngalan sa Dios nga Amay, Anak, kag Espiritu. Kag hindi lamang amo ini ang ginsugo sa aton, kundi magahimo man kita sang tanan nga ginatudlo kag ginasugo ni Kristo sa aton. Ano ini ang ginasugo ni Kristo sa aton? Hindi lang ang paglakad, ang pagpanudlo kag ang pagbautismo. Apang sa bersikulo 20 nagasiling man siya nga himuan ninyo ang tanan nga ginasugo ko sa inyo. Ano ini ang ginsugo ni Kristo sa aton? Ang pagpangwali, ang pagbisita, kag ang pag-atipan, pagtatap, kag ang pagbulig sa mga buliligan, pagbisita sa mga balo, ang pagtatap sa mga ilo, kag sa mga kaluluoy. Ini ang matuod nga relihon. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Ang semanal nga pag-review, pagtalakay, pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang akon subong nga upod sa aton nga pagtalakay kag sa aton nga pagtuon, wala sang liwan ang aton professor sa New Testament diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College Church, kag aton former church pastor amo si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag salamat sa kagayunan nga makatuon naman upod sa imo kag sa upod sa atong mga managpalamati. Yes. Salamat, Pastor, sa imo nga pagbaton sang aton invitasyon. Si Pastor Duroy, mga kauturan masunson, naton nga kaupod diri, upod sang iban pa naton nga mga professors diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College. Pastor, ari na kita sa leksyon 9. Ang title sini sa English, Ministry in the New Testament Church. Kapang sa hindi pa naton ini, Pastor, nga italakayon kag aton nga salumon ang aton makita kag aton masiding sa sining eleksyon. Akon anay ginatamyaw ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa aton mga kauturan, Pastor, sa Southern Mindanao, sa may Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa South Cotabato, North Cotabato, kag sa Maguindanao. Aton mga kauturan, Pastor, sa bilog nga Mindanao nga nagahambal sang Ilonggo. Diri sa Visayas, nga aton mga kauturan sa Biliran, sa Liti, sa Samar, sa Romblon, sa Masbati, sa Palawan, sa Mindoro. Kag aton mga kauturan sa Gwa, sa Pilipinas, sa may Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, sa Thailand, sa Taiwan, sa Hong Kong, sa China, kag sa diin pa naton nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Sa North America, sa may South America, sa Europa, sa Middle East, kag sa Australia, kag New Zealand. Aton sila ginatamyaw, Pastor, kay sila nagapadayon sa pag-siding kag pagpamati sa aton nga leksyon. Sa hindi pa naton sugdan ang aton nga pagtuon, aton anay duko ang aton mga ulo, magaduko kita mga kauturan. Sa sinigin nga tiyon, sa Ginoo nagapalapit kami sa imo, nga magapangayo naman sang bulig kag ang pagiya sang balaan nga espiritu, nga amon mahangpan ang amon pagatalakayon sa sinigin nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Pastor, ari kita sa leksyon 9,
para sa Agosto 24 tubtob Agosto 30. Ministry in the New Testament. Ang mga buluhaton sa may bag-o nga tugon. Pastor, I will give you the first blood sa aton nga introduction. Ano, Pastor? Ang imo na talupangdan kag imo na sidingan sa aton nga introduction. Una bis, Pastor, makita ta sa sinulat ni Apostol Santiago sa Santiago 1:27 ginlaragway diri, Pastor, ang matuod gid nga pagtuluhan nga nagsiling diri amo ang pagbisita sa mga ilo kag sa mga balo sa ilang mga panginhanglanon, no, kung ano man ang ilang mga problema. Kag hindi lang na, Pastor, kundi siling pa sa teksto, to keep oneself unspotted from the world. Nga magapabilin kita nga putli bangod sa mga tentasyon kag kalautan sa kalibutan. Okay? Ang pagministeryo o kung pag-alagad sa mga katawhan sa Ginoo sa Bagong Testamento, makita ta naton ini, Pastor, nga amo ini siya ang pagpadayon sa ginhimo o kung buluhaton sa aton Ginoo. Yes. Sa iyang makita ta sa Gospels, no, ang iyang very practical. Gani aton hibaloan ina nga ang pagpang-ayo niya sa mga sakiton, mas madamo pa kag mas dako ang tion nga ginhatag niya kaysa iyang mga pagpangwali. And that's correct, Pastor. Kay ini ang Great Commission, Pastor, nga akon ginhambal kay na nga makita naton sa Mateo 28:19 kag 20 nga among ang ginakabig sa mga sumulod ni Kristo nga daw ka major gid bala nga sugo sang Ginoo. Lakat kamo kag magpangwali sang maayong balita, magahimo sa ilang akon mga tinunan kag magabautismo sa ila. Daw dira lang, Pastor, na sentro ang aton bala nga evangelism. Ang aton bala pirmi ginatagaan gid sang dako nga kabugaton. Sa sugo na Jesus, amo lang ang paglakat, pagpangwali kag paghimo sa mga tinunan sa mga katawan kag pamautismo sa ila. Pero kung aton padaluman, Pastor, kag aton padayonon ang pagbasa, ang hindi lang dira na sentro, kundi nagsiling sa Jesus, buhatan nyo ang tanan nga ginatudlo ko sa inyo. Ano ni, Pastor, ang ginatudlo ni Jesus? Kay ara lang kita sa go, teach, and baptize. Do amo lang ginapirmi ang And make disciples. And make disciples. Pero daw wala na to natagaan sang importansya ang another part, ang second part, sinang Great Commission. Yes, Pastor. In my point of view, sa nakita ko, Pastor, ang ina nga bahin sa Great Commission amo ang paghimo sa practical nga pamaagi. Kay ang maayong balita hindi lang na siya theory. Yep. Amo ni ang kinalain, Pastor, sa Biblia. Yes. Kaya ang maayong balita hindi pareha sa aton nga balita lang. Apang ato gid makinabuhian. Yes. Practical gid siya. Yes. Ma-apply ta gid sa kada Yep. adlaw. Subong nga nagakabuhi nga ginhatagan kita sa siniya kamatuoran. So ang kamatuoran kinahanglan gid siya nga ma-apply ta gid. Otherwise it is not truth. Okay. Or if we go to the perspective sa Old Testament, Pastor, ang wisdom should be practical. Otherwise it's not wisdom. Okay. So, amo na may proverbs kita nga very Yes. practical because wisdom is very practical. Is Magamit practical. agad. No? Yep. Para bala na, Pastor, sa mga radyo kang mga TV station, ang pagwaragwag sang maing balita sa mga news, both good and bad news, Okay. are not just the only thing nga ginahimo sining mga radio and TV station. May ginatawag silang social responsibilities. Okay. Oo, nga nagagawa man sila kag nagabulig sa mga as part of their programs. Ang mga pagbulig kag mga paghatag sa mga gift kag sa mga prizes kag sa pagbisita sa mga kwan. So that is part. Ang religion, Pastor, sa ako na tulpangdan amuman. Hindi lang gid gani ya ang paggawali kag ang pagpamisita, ang pag-Bible study. Ang major gid nga part sang true religion is ang imong ginahambal ang practicality of that religion. Kag amo na ang pagbimisita, kag ang pagbulig, kag pag let the people who are less privileged feel that indeed there is God through us.
nga pinagi sa aton. So in other words, Pastor, ang maayong balita maga-impact sa aton Yeah. kabuhi no Kabuhi. kapinapagbulig sa mga Yes. kinabululigan sa sulod sa iglesia kag especially sa Yeah. community. And that's correct, Pastor, because ini ang mga least privilege, ang mga imol, ang mga binayaan, ang mga oppressed, ang mga ginapigos. Sometimes they cannot feel that there is God. Tungod sa ilang mga experience na di amo na ang siling ni Kristo ginasugo ko sa inyo nga lakat kamo kag let these people feel that there is God through you pinagi sa aton nga iya nga mga tinunan. Yes. And kag sa masami pastor ang mga maayo natong buhat Yes. ang pagbulig nato mahimo ni Yes. siya nga entering wage daw Yes. mahimo siya bala pastor nga daw gawang Gawang. nga magapangita pa sila sang kamatuoran pagi. Yeah. Okay. Kadto kita, Pastor, sa Sunday and eventually sa Monday, a new kind of community. Ang ako na telopangdan di Pastor, nga ini ang group o kag ginatawag sila community, ang society nila, ang community nila. Ang ining mga disciples sa pagkayab ni Jesus, hindi lang ni silang nagtilipon, it is because nagtilipon sila. Or the group together by chance. Apang ang impact sang pagtudlo ni Jesus sa ila before Christ went up to heaven, amo ang nag-gather kag ang naggrupo sa ila to make a new community, to make a new society with a purpose, Yes. with an intention, and with a reason. Yeah. So amo ni ang akong talupangdan, Pastor. Yes, ano pa imo madugang dira? Kag tuod na maga-confirm ako sa pastor Yes. sa gisiling mo nga ang ini nga new community Mm-mm. nga gitukod bangod sa pagtudlo sa atong Ginoo kag sa iya man nga ehemplo Mm-mm. amo ini gitawag nato ang church Yes. nga iglesia kag ini nga iglesia ginabasi man siya sa Old Testament scripture kag sa mga manalagna. Yeah. Okay. Kag amo na, Pastor, ang ako na telupangdan diri ang ilang practicality sa ilang religion. Yes, si Pablo, si Santiago, si Pedro, kag upod pa sa iban nga mga pioneers sa early church, amo na ang ilang kwan. That's why naghimo gani sila, Pastor, nagpili gani sila sang 7 deacons kay hindi lang ang pagpangwali ang ila ginhimo mo. Oh, so they fulfill the command that of God nga magbisita sa mga pobre, magtatap sa mga imol. So one of the reasons why they have chosen the 7 deacons, it's because nga at least matatapan nila while others are preaching, others are also doing community responsibilities. So that's why nagpili sila sang 7 ka mga diakono nga magtatap sa mga pobre kag sa mga ibalo, sa mga orphans and other needy people sa ilang mga needs. Sa ilang community. Sa ilang community. Yeah. So, makita tigid na pastor ang practical ministry. Yes. Kay bisan pa pastor from the point of view sa mga hindi party sina nga community, hindi sila sakop sina nga community. Pag makita nila pastor nga maayo ang mga wali, pero ang ilang mga miyembro wala natatap Wala tatap. o makaluluoy Yeah. paano na Yeah, so, and that's correct. hindi mapatihan ang wali. Oo. No? Kaga mo na, Pastor, nga sige lang tawali, pero daw manhid man taway taga gabatyag sang needs ng iban nga mga tao. That religion is not very convincing. Oo, mayo lang maghambal pero why man nagabulig amo na bala. Mayo mo naghambal pero wala gina-apply sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Na bisan ano ka nami, ano ka matuod sa ginambal mo, when it is not put in action, it's just nothing. Correct. Yes. And in this line, Pastor, magpasalamat gid ko sa aton mga faculty, kag sa aton community, bisan sa aton mga students, nga from time to time may gapangayo, Pastor, sa aton. May mga problema ang mga estudyante, siguro na nagbalatian, may ginikanan o kon utod nga nagmasakit. Pero ang atong mga faculty, Pastor, grabe gid ang ilang pagka-generous. So, nakita ko gid, Pastor, in the past as the former church pastor, no? Grabe gid ang pag-support sa paghatag, no? Bisan dili dako ang atong mga sweldo. Yeah. Tungod na, Pastor, at least kanami, Pastor, nakaagi ka church pastor Oo. sa aton nga simbahan diri sa college.
Kag imo na siya natalupangdan. And I think may dako nga impact ini ang aton nga leksyon nga let's be practical. Though we have the truth, but the truth without practicality, without applying it, it's nothing. Kag ang pastor dugang sina ang gitawag naton pastor ang joy, ang kalipay bala sa Yes. paghatag. Yeah. Kay kung kaysa pastor ang aton kalipay pagbaton, pero mas dako pa gali Yeah. ang blessing sa paghatag. Yeah, and that's correct, Pastor. Yes, eh. Mga kauturan, tilawin nyo blahatag. Na- Kay kung kaisaya, sige lang kita ba open sa atong kamot kapaabot sang kwan. Kag kung hindi ta matagaan, mangluod ta, maunta ta pagsimba, kag hindi na ta magsimba. But if our lifestyle is always giving and giving, there is really great joy in giving, Pastor. Nga makita mo bilang isa ka tawo nga tagaan mo nga ginagamit siya, ginasuksok siya, nami siya because of your help. That's the greatest joy. Yeah. Okay. Ari kita, Pastor, sa Monday. Ano ni Pastor ang imo makita diri naton mga makita sa Dorcas Ministry and Witness? Kung lantaw naton ang buhat Kapitulo 9, Yeah. ang natabo to pastor una may dako nga pagpahingabot, no? Mm. May pagpahingabot nga natabo sa iglesia si Saulo. Yeah. Pero gitawag siya sa Ginoo. Mm. So na ano bala pastor na neutralize ang persecution, nahimo siyang blessing. Mm. Dayon pagkatapos sina amo na ang ministry ni Dorcas. Mm. Kag sa damo nga mga membro pastor, babayi pa pero nasulat gid iyang ngalan. Mm. Luwas lang sa mga apostoles nga nasulat in the book of Acts. Subot silingon dako gid ang, Yeah. ang paghatag sang Dako emphasis nga sa iya. impact niya ho. Ang dako nga impact niya. Because Ang iyang ministry yeah. nga nimo. Oh. In fact, pastor makita nato diri in the whole city of Jupa. Oo. Grabe gino. Kag nakita naton pastor nga walay pili ang iyang pagbulig sa mga imol. Maayo gali siya magtahi sa mga bayo ni o kun amo man na, no? Yeah. Kay pahatag niya sa mga imol, mga balo. Kag makita tagid ang practicality bala pastor. Mm. Nga may dako gid nga impact. Yeah. Kanami, Pastor, no? May isa man ko di, Pastor, nga natalupangdan sa atong eleksyon. Si Dorcas sa imo ginambal babae. Sang una, ang mga babae, daw wala ginatagaan na importansya. Kung ano man ang ila ginahimo is not recorded. Kag daw wala ginatagaan sang dako nga bili ang mga buluhaton sang mga babae. It's always on the credit of men. Oh. Pero nagwa ang ngalan ni Dorcas diri. Oo, nan. Di simple lang man ni sa pastor nga I'm sure nga ini nga babae si Dorcas o kung si Tabeta, simple lang ni nga babae para galing kay gifted siya sang pagtahi. Oh, so iya gingamit ang iyang gift, ang iyang talent, ang iyang nga skill sa pagtahi, sa paghatag sa mga bayo kag mga pagpanupot sa mga nagakinahanglan. And then it reached to the attention of many. And the whole Jupa, kung atong gitunan, was able to learn about that, was able to discover that that was the ministry of Dorcas. Okay. Yes. And that ministry is a true witness. Correct. Is a good witness. So, amo na mga kauturan, we don't need to really preach and be like other preacher, pastor, nga gifted and talented preacher. But even though we are not gifted as a preacher, we can still do the best ministry. Yes. And that is helping the poor, acknowledging the needs of those who are oppressed, and ang iban nga mga wala kabatyag nga there is God. Yeah. Oo. Kag ang paghatag pastor tanan makahimo sini. Yes. Pero Yeah. lain inang naghatag ka nga may compassion bala, nga may love, nga naghatag ka bangod kay lang nga naghatag ka pag Yes. may gugma gid, no? Yes. Nga halin sa Ginoo. Yeah. Kag nakita ko kay Dorcas pastor, hindi lang nga nanghatag siya sang bayo. Kaya mo nang gipakita sa mga tao mo kay Pedro pagkadto niya. Pero nagsiling dito, she had good deeds and charitable deeds. So, luwas pa siguro sa mga bayo, maginhatagon gini siya. Yeah. Gabulig gid siya sa mga bululigan. Sa Yeah, mga and that's sacrifice. correct, pastor. Kag si Dorcas napatay, pastor, Napatay siya. without Nagbalatian kag napatay. Yes, oo. Pero grabe.
nakita ni Pedro ang iyang pagkaimportante nga bisan babae siya. And then Peter prayed for Dorcas kag nabuhi Nabuhi liwat siya. si Dorcas. And Dorcas continued her ministry Yeah. of helping the poor. So sa aton pa, Pastor, ara Ginoo, ang Ginoo ka nami gid ya, Pastor, nga ginatagaan niya gid importansya ang mga tao nga out of the abundance of their heart. Kay ti amo tong ginasiling mo kay na nga pwede ka kahatag pero wala sa tinagipuson, wala kasing-kasing. Amo nang ginasiling sa English nga you can give without loving, but you cannot love without giving. So si Dorcas na love niya gid ang mga tao, especially the needy ones, kag ginatagaan niya. So out of that love produces da. Ti nakita na ni Pedro kag sa mga iban nga mga disciples and apostoles ang diferensya ni Dorcas sang sa iban nga mga nagahatag. That's why wala nakapugong si Pedro sa pagpangamuyo sa Ginoo nga buhion liwat si Dorcas. Yeah. Kag what's amazing, Pastor, kung Yes. tanaw na to ining section sa kay Dorcas, Oo. sang sige siyang banghatag, walay conversion, Pastor. Oh, okay. As far okay. as I know, walay conversion. Yes, yes. Ang mga tao nakita lang nila iyang Oo. good deeds Yeah. nga pero sang napatay siya, Pastor, nagbalatian siya, napatay siya, Yeah. ginbuhi siya. If you read the record Yeah. sa pagkabalo sa mga tao kag nabalita ini, damo ang nag-ano. Oo, kag na-converter nagbaton sa Ginoo. Yes. Okay. Tiyan mo man na, Pastor, during the time of Christ, daw wala kayo sumunod. Oo, sa'yo. wala. It was only after the oo. death. Correct. Kag bisan si Pablo, Pastor. Correct. During the time of Paul, Oo. wala kayo sang nagpati sa iya. Ginadibati pagani siya. Oh, ginahaboy pagani siya. But after the death of Paul, dira na nagsugod nga daw, nag-uhong lang, nagululhot ang mga sumulunod kag nagpati sa kay Pablo. Si Jesus, ang iya nga utod nga si James, sang buhi pa si Jesus, wala nagpakita si James sang iyang pagpati sa iyang utod. Oh, pero pagkapatay ni Kristo, James even became the president or the leader of that new group nga ginbayaan ni Jesus. Correct, Pastor. Nibaloan tara Yeah. sa church history nga si James the Just nga atong Oh, the talakay Just. subong Oh, yes. sa pila ka mga tion. Oo. Ang amo siya ang bishop sa Jerusalem. Oh, okay, yeah. Okay. Okay, giving as a way of sharing. Ari, Pastor, nakita na kondre, inihalin sa kay Pablo ng mga instruction. Nga ang aton paghatag, amo ang paagi sa aton nga share sang aton nga ara sa aton, labi na gid sa kamaturan. Yes, Pastor. Ano pa gid ang imong madugang diri? Ang nakita nato ang pamangkot diri, Pastor, sa atong lection amo nga ano ang kaangtanan sang maayong balita nga nabato naton kag ang sa paghatag pagkaming hatagon bala Pag kami natagon. o Yes, that's a mahinatagon nga correct. maalwan gid ka Yeah, nga correct nga nga yung pagka Pagka mahinatagon. Mainalwanon nga pagka mainalwanon nga mahinatagon. o amo na, Pastor. Yes. Bangod nga ang maayong balita, Pastor, is everything. Okay. Di kung atong paminsaron kabuhi nga wala sing katapusan mo. Mm-mm. Ginhatagan ta sa Ginoo sang life of peace, with God, Mm-mm. kag mangin anak kita sang Ginoo and everything. Ti hindi ta gina mabayaran, Pastor. Yep. So ang aton dira, ang punto dira, Pastor, nga manginhatagon kita, maanilwanon kita, bangod hindi nga mabato naton ang pagpakamayan sa Ginoo. Pagpakamayan. Apang nabato na naton. Yeah. And then, bangod sina, nga nabato na tong kalawasan, nabato na to ang gugma sa Ginoo iyang bugay, atong ipakigbahin. Kaya ang ginigugma sa Ginoo, hindi lang kita. Yeah. Ang tanan man ng mga tao. Oo, mga tao. Equally. Equally. Equally, Yeah. Pastor. Yeah. Ato na, Pastor, matunaan sa sunod na Okay. nga mga pagtuon. Inang ang pag-equally nga Okay. mga punto. Pero ang isa pa ginakon nga na Kit Andre, Pastor, sa aton leksyon sa Tuesday, giving as a way of sharing. Amo ni sa, Pastor, nga ang Ginoo, Pastor, iya man na way of life. Kay bisan pa sa Old Testament, ang Dios naghatag sang mana to everybody, equally to everybody. And then ang Psalms 112 nga kag versikulo 9 naghambal man sa aton nga they have received freely, okay, the gift, and then kinahanglan nga ila man ihatag, i-share sa mga naga kinahanglanon. As what I have said at the start, nga
we have received a gift coming from God. Kag ang isa ka sekreto nga ikaw malipayon nga sumulundon ni Kristo when you always give, when you always share. Kaya kung sige lang kabaton, you will not have that complete satisfaction. So, Pastor, ang pagkamalipayon and a satisfied individual is not really that he has a lot of money, but he has a big heart to share, even though bisan ginagmay lang. Amo na balang siling sa mga Ilonggo nga bisan tino-tino lang makahatag ka. Oh. So, you don't need really to give the whole world, but at least what you have. Oh. Kung ano ara sa imo da, mahatag mo. Ang imo nga kanon, matunga mo, mahatag mo. Ang imo nga utan, ang imo kalabasa, nga mahatag mo is really something, Pastor. Yeah. So, it is not really how much you have given, but how big is your heart in sharing as a way of your life. Yeah, sige. Okay, Pastor, ari kita sa Wednesday. Paul's Guide to Loving and to Living and Loving Well. Yeah. Ako man di, Pastor, before I will give you the time, ako man din nakita nga ini ang libro sang Roma, Pastor, sa mga taga-Roma. Labi na sa Roma 12, tubtob sa Kapitulo 16. Ako nakita ni Pastor nga do, amo ni ang manual sa New Testament on giving. Yes. Sa pagkamahinatagon. Daw ara dira ang giya kag ang manual nga ginahatag ni Pablo. Sa imo ginambal, Pastor, si Pablo hindi lang maayong magwali, but Paul is also a practical Christian. Nga sa iya nga mga paglaygay, ara gidya ang pagkamahinatagon, kag ang pagguwa, kag pag-reach out sa mga katawhan nga ara sa guwa. Yes, Pastor. Kag may ara in a practical aspect of Paul, Pastor, sa iyang pagministeryo, may ara ta makita sa Book of Acts, sa binuhatan, nga samtang gawali si Paul, sa mga tion nga hindi siya makawali, gaubra siya, Pastor, sang tent. Kaya ang una, importante nimo. Importante ang tent. And then, ang ginaubra galing ni Paul, makita natin sa Spirit of Prophecy, is the special nga mga tent. The higher tent making. So dako ang may income siya, Pastor. Siya. Pero nagsiling man sa Book of Acts, nga ginasiling ni Paul, gisupport niya ang ministry. Sa dito sa, makita nato sa paghambal niya dito sa Miletus, nang naghambal siya sa mga kautoran. Antes siya magpakadto sa Jerusalem, nagsiling siya nga ang iyang kamot mismo among nagsakdag, naghatag sa ilang mga kinahanglanon. Yes. So bisan pa sa iyang mga kaupdanan. Oh, yeah, and that's correct, Pastor. So, So self-supporting. Paul was not even depending upon the gift, offerings ng iban. Though there was mention nga si Paul nagakolekta sa mga offering, but according to Paul, di gahimo siya mo kay ti gifted siya, and the best tent ang ginapanghimo iya. So most likely ang nakabakal sa iya ang may mga kwarta kag ang iya nga tent may presyo, May presyo. in which that is enough to support the ministry that Paul has personally started. Yeah. Okay. Kag ari pag di, Pastor, sa Roma 12, ina ang one body, Pastor. Anong punto dira man? Nga one body with many parts. Amo na ang isa man di nga aton makuha sa ining election. Of course, ang madamo diri, Pastor, ang instruction, no? Pero ang punto diri is that as one body, we are all members. Yes. And in fact, we have to subject ourselves Yeah. to others. To others. Naghambal nga diri, Pastor, nga di na to una-una nga kita ang taas ba Yeah. sa mga kauturan, kundi kita gid ang gapaubos gid kita. Paubos. Oh. Agod may harmony sa so ang punto di, Pastor, nga we really have to help, no? Yeah. Even to the point of sacrificial giving. Yes. Kay lain man, Pastor, ang maghatag ka lang o ang ginatawag mo nga sacrificial Yeah. giving. Ah. Nga daw may sacrifice na lain na siya, Pastor, Lain ang paghatag. din siya. Inang ako na ginatawag, Pastor, nga a giving that hurts. Okay. Inang ginablang imo pag ginagamit, ginhatag mo na. Imbes nga kanon mo ihatag mo. Ihatag mo pa. Amo na, Pastor, ang giving sa mga mothers kag mga fathers sa ilang nga bata. Okay. Nga imbes nga ila kanon, ang ila ginhimo, ginhatag anay una nila sa ilang mga bata.
labi na sa mga gagmay nga mga bata. So instead nga kanon nila ilang nga gin ano ni kang mga pispis pastor amo man nga nga ang ilang mga buto Oh. imbes nga ilan na kanon ilang nga ginhatag anay, and that's a gift that we can say hurting, but yet it's the best kind of gift and sacrifice nga ihatag sang mga ginikanan. Ang akong naintindihan, Pastor, is pwede ka makahatag out of your abundance. Mm. Pwede gyapon na siya. Mm. Pero once maghatag ka ng sacrificial giving, it is really giving out of love. Yes. Ang sa imo, Pastor, giving that hurts. Pero That para sa ako, giving out of true love. Yes. Kiti para natan ito sa imo, pero Yeah, oo. gi-offer pa gihatag pa gini mo sa Nga pastor ginatawag ko na nga hurting way of giving kay sa imo na tanit Gani. mo pero ginhatag pag ini mo ti gakao ng iba nang ikaw yaga takaga tulo lang laway mo kay tubawtan ni akong tuba pero ginhatag ko, but yet pastor kanami sina there is really satisfaction on it. No? Yeah, ari kita pastor sa last ang aton nga kwan. Ari na kita James the last, the just. Ano di pastor kay na aton na mentionar about James. Kay ari ang aton nga sadsaran nga teksto ginsulat ni Santiago o kon sa English James. Yes, pastor. Historical background, Pastor. Yes. Iputon ko lang. Okay. We have the sources from early Christians Okay. nga ini si James sang buhi pa nga atong Ginoo sa nasiling mo. Yeah. Pastor, why siya gapati? Why sa kapati? Pero after the death and resurrection of Christ, we have a source in early Christian history nga nagpakita ang Ginoo sa iya. Ang iyang half-brother, no? No. O, kag dito, nagpati siya, kag nangin siya sa ka-leader. Kag isa man, Pastor, ang iyang education, nakita ta, ang iyang education ni James, nga the brother of Christ is edukado siya, Pastor. Bangod nga makita ta na sa pagsulat niya sa iyang libro. Sa libro. Ang higher Greek ba? Ang literary higher English yeah, kung sa oo. aton pa. Yeah, so makita mo ang education ni James sa iyang ginasulat kay kung isa makita mo ang kaalam sang tao sa iyang mga sinulatan kag sa iyang mga hinambalan mabalaan mo gid ya how he speaks, how he writes, mabalaan mo gid nga alam ini nga tao. Kag amo na pastor nakita gid kag hindi lang pastor nga tungod sa iyang nga nasinulatan. No, the truth is that he was elected. Yeah, to be the bishop and to be the leader. So in other words, ang mga tao ga-believe gid sa iya. Kaya hindi ka man mapilian, pastor, kung hindi ka mapatihan. So that's it. So diri pastor, makita mo diri sa atong nga leksyon kung ano. That's why he is even titled as the just. Ang matinud-anon. James the just. Kay kag diri naton pakita pastor ang iyang nga mga laygay. And then ang isa sa mga laygay niya amo gyapon ang pagpimisita sa mga imol, ang paghatag importansya sa mga balo, sa mga binayaan, sa mga makaluluoy, sa mga ilo. That's really the instruction. Kag daw amo na ang the core sang sinulatan ni Santiago, pastor, nga makita naton sa sina nga libro. Gani, Pastor, sa ano lang, Yeah. ang Book of James, amo ni gituwag nga the Proverbs of the New Testament. Yes, the Proverbs of the New Nga Testament. bangod nga diri gipahayag gisulat kini James kung paano ang matuod nga Kristohanon, ang matuod nga pagtuo, Pastor, Yeah. makita sa adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Wow. Nga paano bala kita mag-deal, no? Magtatap sa ibang nga mga tao. Yes. So bangod sa atong pagtuo kag gugma nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Yeah. Kanami pastor sa nang imong natuwag nga the Old Testament in the New Testament. No, sa aton pa ang maalam sa Old Testament is Solomon, sa New Testament si Santiago o kon si James. Pastor, why nakita sang time? Last word nimo, pastor. Mga kauturan, ang paghatag sa Ginoo sang iya nga kaluwasan kag gugma sa aton dapat aton ini siyang matalupangdan, aton man mapakita hindi lang sa aton kaugalingon nga panimalay kag sa sulod sa iglesia. Yes. Kag bisan pa ang dako nato ng pagpasalamat didto man sa aton nga community. Kag amo ni ang kinahanglan nga atong mapakita sa atong mga iglesia subong. Yeah. Kaya matuod na, pastor, mga kauturan, ang matuod nga religion is not only in the pulpit, pastor. It is not only in
in words. No. But a true religion is a religion that touches those who had not been touched. Okay. Feed for the hungry. A true religion is not only by dressing nicely and well and Sabbath. going every Sabbath going to church, Okay. but a true religion is the one who goes out and then feed the needy. Or do the work of Christ. Do the work of Christ. Kay Paglilipas Pastor, sa imo ginhambal, mas dako ang time nga gin-spent ni Jesus sa healing sang sa preaching. He spent more time in healing than in preaching. And supposed to be, that is our responsibility as well. Mga utod, wala gid guro namon masaysay ang tanan, but nevertheless kami nagapati ni Pastor Duroy nga amo nahatag ang mga dalagko ag mga major nga po nga mga punto sa aton leksyon nga ini enough for us to be practical Christians and share the blessings to others as well. Akon pangabayon si Pastor Duroy sa pagpangamuyo sa pagtakop sa aton nga pagtuon. Magap. Amay namon nga langit nun. Salamat sa matahom nga pag-discuss sa sining topiko na hanungod sa pag-alagad kag pagministeryo sa imong katawhan sa panahon sa bag-o nga katipan. Amay kabay pa ikaw hatag sa amon sa dako nga gugma kag pagpasalamat tungod sa kaluwasan gihatag sa amon nga kami Ginoo magahimo sa among bulhaton sa paghimo sa mga maayong buhat sa among panimalay sa imong iglesia kag bisan pa didto sa guwa agon makita sang tanan Ginoo nga ikaw yara sa among tagipusoon. Kag salamat sa pagpakamaayo man sa tanan namong mga viewers kag listeners Ginoo nga sila man makabaton kag main instrumento sa imong dako nga gugma sa sini nga sa tanan nga katawhan. Init tanan magtugyan pasalamatan sa matamis nga ngalan ni Hesus. Amen.